Bao kadako, malapit sa 2 milyones pesos nga balor sa suspected shabu Narekober sa isa ka 20 anyos nga isa ka high-value individual sa Bacolod City. Yaring balita nga itong gintutok ka. Wala magunahuna katapos ang Bacolod City Police Station 2 sa bultos ang droga nga ma-recover sa 20 anyos nga subject sang ila operasyon. Ginkilalang subject kay Mark De Leon C. alias Maki, residente sang Cityville Subdivision, Barangay Estefania. Huwag baklan nga, no, sila? Ayaw, may mga tinapusan mo, construction, eh. Buhay na, may Japan mo. Masami nag-aobra bilang construction worker ang suspect. Sunod sa kaprisan, makapila ka beses na ini gin-operate apang madanlog kag abtik magpalagyo. Kung basihan naton sa parameters ng PDEA, actually newly identified siya bago lang siya nagawa. Kag under monitoring siya for almost 3 to 4 months. But considering sa parameters sa PDEA, ang pag 10 grams pa sa automatic high value target. But subong high value individual na siya. Na-recover kay C ang mga drug paraphernalia kag paltik nga revolver. Ginatutukan karon sa BCPO ang iban pa nga kabahin sa iya operasyon kag kun konektado ini sa dako nga sindikato sa Isla San Negros. Ubod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.